Kag sa number 1, nag-viral ang video sa isa ka bata samtang ginasakit sang isa ka lalaki sa plaza sang Bacolod. Gilayon nga nadakpan ng lalaki nga natukiban amay mangali sang bata. Ang bata na rescue naman sang DSSD. May report si Richard Caballero. Sa video nga gimpost ng isa ka concerned citizen, makita ang paghampak sang lipak sang isa ka lalaki sa isa ka bata sa sulod sang Bacolod City Public Plaza. Nagtuga ini sang kainit sa mga netizens kag nakalabot na sa igtalupangod ni Mayor Greg Gasataya kag sang PNP. Sa pagpangusisa sa Bacolod City Police Office, ang suspect ang amay man mismo sang anom ka tuig nga bata nga babaye. Gilayon nga nadakpan sang kapulisan ang suspect kag na-rescue man sang Department of Social Services and Development ang bata. Nga karon yara na sa ila paghinakop. Suno kay BCPO Director Police Colonel Eugene Ribadumia, sa ila obserbasyon daw wala sa eksakto nga paminsaron ng amay nga daw nakasingot ini sang solvent. Ang suspect is daw hindi masya sa tama nga kwan gid daw siguro rugby daw naman sila. Despite sila sir, may liability. Siguro pa hindi kasi wala kasunod sa iya. Pinapamangkot niya naman yun That's specific sir. sa Batman pero lain man ang inaspong sa bat niya. Dugang pa niya, bisan nga may balay man ang mag-amay, nagatinir sila sa plaza. Bangod nagabarker ang amay sa mga nagaparking sa palibot sang plaza. Nakita man sa kapulisan nga madamo na sang lagob ang lawas sang biktima. Kag posible suno sa ila nga hindi ini ang una nga pagpanakit sang amay sa iya nga bata. Do ka duwan na kuno. Kay may mga previous nga kwan ang bata pero old siya nga as visible ma'am, hindi talaga ma'am kay do makita mo bala pero sa makita ka lang but iba man abi ang medical siya iba yung Ginahaylo ni Mayor Greg Gasataya ang lola sang bata nga magpasaka sang kaso batok sa suspect nga nakadetain na karon sa Police Station 1. Kung hindi magtikang ang lola suno kay Gasataya, handa man nga magpasaka sang kaso ang DSSD. Sa ginimo sa bata. So, sano pa nga pasaway sa bata? No, it's not, it will never be a reason sakiton mo yung bata. That's why nga motong ambal ko kagabi sa Bacolod PNP kag sa DSSD nga dapat ma-file gid yung case today. Hindi dapat padugayan pa. Natukiban man nga wala sang bisan ano nga record kasubong sang birth certificate ang bata. Samtang ara ini sa paginakop sang iya amay nga nagatinir sa plaza. Ginkondenar sang alkalde ang insidente. Suno sa iya, wala sang lugar ang pagpanakit sa kabataan sa syudad. Nagpanawagan man siya sa publiko nga may ara na sang nagapadayon nga hotline ang syudad para sa mga reklamo kag concerns may kaangtanan sa pagpangabuso sa mga kabataan. Sa mga concerns, mahimo nga magtawag lang sa safe hotline nga makitaan sa inyong screen. Richard Caballero para sa Digicast Negros.